Ini ang DigiCast Negros 10, ang nagapanguna nga balita sa Negros Island region ng amon idulong sa inyo. Kagyari ng top story subong adlaw, Mayo 8. Mayor Janice Digamo ginpasakaan sa disqualification complaint siya nga pagpapili bilang kongresista. Construction sa 4-kilometer nga pipeline halin sa Caliban River sa Murcia, sugura na sang BBWI para madugangan pagid ang water supply sa Bacolod. Tatlo ka mga presinto sa mga Binay, may guba nga mga USB, final testing pati gayunon sa buwas. Low pressure area sa sulod sang PAR ang natunaw na. Kag sa good vibes, Taytong High School Volleyball Team mag-represent sa Western Visayas para sa palarong pambansa 2025. Initanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, low pressure area sa sulod sang Philippine Area of Responsibility ang natunaw na. Wala na sa subong sang water disturbance sa sulod kag sagwa sang Philippine Area of Responsibility. As of 2 p.m. nga advisory sa Pag-asa, natunaw na ang low pressure area sa sulod sang PAR. Ang easterlies na lang karon ukon ang mainit nga hangin gikan sa Pacific Ocean ang nagaapekto sa Pilipinas. Gani sarang maeksperiensya ang mainit kag mapa nga panahon, pero sarang magbubo ang ulan kun hapon kag kun gabi, dalaman sang isolated rain showers ukon thunderstorms. Sa number 9, construction sang 4-kilometer pipeline halin sa Caliban River sa Banwa sa Murcia ang sugura na sang BBWI para malabot ang dugang nga kapin 40 to 50 MLD nga water supply sa Hulyo. Kabahin sang Phase 3 project sang Bacolod Bulk Water Incorporated ang pagsugod install sang 4-kilometer nga pipeline para makatap sang dugang nga water source halin sa Caliban River sa Banwa sa Murcia. Pagi sa dugang nga supply, ginapaabot sang tagdumalahan sang BBWI nga malabot ang 40 to 50 million liters a day nga water capacity. Sinila nga Marso, ginsuguran sang bulk water supplier ang pag-commission sang Sumag River Water Treatment Plant sa Barangay Abo-Abo sa Banwa sa Murcia. Ang Phase 2 project ang mayara sang 5 to 7 MLD nga water capacity na gina-inject sa pipeline sang Basiwa Prime Water. Ginpahayag ni Mayor Albi Benitas nga kinahanglan ng dugang nga water source bangod masami naga ninit ang supply sang tubig kun tig-ilinit. Target sang BBWI upod sa water distribution utility nga malabot ang ginahandom nga 24/7 water supply sa tuig 2026. Sa number 8, amlig tubig upod sa Bayan Muna Party List naghinyo para sa termination sang joint venture agreement sang Prime Water sa Malacañang. Isang Basiwa Prime Water sa 73 ka mga natukod nga joint venture agreement nga karon luyag sang Bayan Muna Party List tupod sa grupo nga amlig tubig kag Basiwa Employees Union nga ma-terminate. Kahapon dungan sila nga nagpalabot sang petition letter sa Malacañang agud nga ihinyo kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga makansel ang JVA kag matigayon ang immediate provision sa matinlo nga water supply. Sa katapos ang media, ginpahayag ni Benji Oray, ang Presidente o Vice President ng Employees Union nga humalin sa nag-take over ang kumpanya nga ginapanagiyahan sang pamilya Villar sang 2020, wala nasulbar ang problema sa kakulang kag kalidad sang water supply sa syudad. Kabahin sang ila ginihinyo ang pagbaton sang back wages, humalin sa nakakas sa trabaho ang may 59 ka mga empleyado. Ginpahayag ba ni Mayor Albi Benitas nga mayara sa ginapatuman nga review sa kontrata sa tunga sang Basiwa kag Prime Water. Samtang wala pang resulta, padaan nga naga-coordinate ang Bacolod LGU sa Water Distribution Utility agud matigayon ang mga proyekto kag mga tika nga manginsabat sa malawig nga problema sa supply sang tubig sa syudad. Hanggang ngayon po, wala pa lang kaming natatanggap na bayad sa aming back wages. Isa po namin panawagan ngayon sa administrasyon ng mga pos na to. Ang PD 198 po o ang Water Code of the Philippines ay isa sa pinakamagaling na presidential decree na pinirmahan po ng inyong ama. Ano pa po ang magiging halaga ng Local Water Utilities Administration o ang LUA na magiging overseer po ng lahat ng water districts kung ang lahat ng water districts sa Pilipinas ay pribado na po?
Sa number 7, Provincial Disaster Risk Reduction Management Council ang ipaidalom sa red alert status sa natalana nga national and local elections 2025. Apat kadlaw nga magapaidalom sa red alert status ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council kag Emergency Operations Center halin sa Mayo 10 hasta Mayo 13 para sa national kag local elections. Ini magluwas sa nagapadayon nga pag-alboroto sa Bulkan Kanlaon. Samtang ang Bacolod DRMO ang nagapabili naman sa blue alert status. Ginsilin ni Bacolod DRM Chief Operations Earl Edward Ramirez nga upod sa 30 ka mga personnel ang mga barangay health workers buka sa mga health centers sa tagsa ka mga barangay sa adlaw sang piniliay. Naka-standby man ang mga ambulansya alin sa mga barangay upod sa mga search and rescue team. Mahimo i-deploy ang mobile command center kabahin ini sa pagpasiguro nga may matawhay kag insigida nga makaresponde ang mga health emergency units kung ginakinahanglan sa adlaw sang piniliay. Sa number 6, malapit sa 1 milyon ka pesos nga balor sang illegal nga droga nakuha sa bypass operation sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod. Arestadong isa ka ginkilala kay alias Ati, 27 anyos, sa ginpatigan nga drug bypass operation sang PNP sa Arnaldo Street sa Puro Kahirop, Barangay Singkang Airport sa Bacolod, Martes sang kaagahon. Sa records ng City Drug Enforcement Unit, nakuha sa subject ang 145 grams ng suspected shabu nga nagabalor sa 986,000 pesos. Nagapangatubang sang kaso kapag hupot kag pagbaliga sang illegal nga droga si alias Ati. Sa number 5, 96 ka mga police personnel gindeploy na sa Bacolod City Police Office sa mga polling centers sa syudad sang Bacolod. Dungan sa final testing and sealing sa mga automated counting machines sa mga polling centers ang pag-deploy sa mga police para sa May 12 national and local elections. Ginpahayag ni BCPO Director Police Colonel Jeresti Coronica nga upod sa pagpasiguro sang peace and order ang pag-secure sa mga pagagamiton ng mga ACM sa piniliay. Tigduwa ka mga pulis ang magabantay sa 48 tanan ka mga polling centers sa syudad. Cancel day off kag leave ang mga kapulisan karon nga piniliay. Tinutuyo sa pumunuan sang Philippine National Police ang zero violence sa adlaw sang eleksyon. Sa number 4, may masobra man sa 2,000 ka mga army ang ginpang-deploy na sa Negros para sa piniliay. Ginpatigayon na ang send-off ceremonies ng Filipino Army sa Visayas sa Martes para sa national kag local elections. Sa isa sang Negros, masobra sa 2,000 ka mga soldado ang ginpang-deploy. Sa idalom sang 62nd, 79th kag 15th Infantry Battalion, sa idalom sang 303rd Infantry Brigade, 1,035 personnel. Kag sa 302nd Infantry Brigade naman sa idalom sang 47th, 94th, kag 11th Infantry Battalions, 1,487 katropa ang gindeploy. Sa orientation, ginambalaan ng mga soldado nga hindi mag-intra sa politika kag ipatuman ang kalinong para sa pinilian. Antes ini ang tropa sa militar ang ginpaidalom sa coordination exercises, contingency planning, crowd control, kag legal orientation. Magluwas sa pagpatuman sang kalinong, isa man sa mga ginpreparahan sang Army ang pagbulig sa mga pumuluyo in kaso nga maglupok ang Bulkan Kanlaon. Sa number 3, may 4 na lang kaadlaw kag eleksyon na. Commission on Elections ang may pila ka mga pahanumdom sa mga bumuloto. Sunod man kay Bacolod Election Officer Revo Sorbito, may maayo kung nakalista na kung may kodigo na nga daan para sa mga luyag nga botohon nga kandidato. Sunod naman kay COMELEC NIR Regional Director Attorney Leonel Marco Castillano, dumdumon sa mga botante nga may 1,000 ang natalana magboto sa isa ka clustered precincts. Gani nagakaigo nga listahon ang mga kandidato agud nga mangin madasigman. Hindi mapakta ng panahon. Maayo kung magdalaman sang payong agud to makapangaman kontra sa ulan man o kun init. Magdalaman sang tubig nga ilimnon para ma-hydrate. Abiso pa ni Castillano nga magdala sang suga o kun flashlight para in kaso nga may matabo man nga brownout, makapadayon sa ila trabaho ang mga katapo sang electoral board.
Ang mga watchers kag supporters labing ginapanugyan nga magkalma, tugutan ang mga pumuluyo nga makaboto. That is actually advisable, no? Para pag abot nila sa classroom, they already know kung sino nila botohon, kung sino nila na hindi sila mapangita pa sa balota. Because as you know, kalabasan itong balota, like for example, sa party list lang, kung 300 party list, no? So, budlay magpangita, especially sa itong mga vulnerable sectors. No? So, that is allowed, no? To bring yung kodigo, no? Ever since, no? Ginagawa sa iba na voters. Sa number 2, may tatlo ka mga presinto sa Mabinay Negros Oriental nga wala pa makapatigayon sa final testing and sealing sa mga automated counting machines. Suno kay Attorney Leonel Marco Casiliano, ang Regional Director sa COMELEC sa Negros Island Region, nagkaproblema ang mga USB sang tatlo ka mga presinto. Tigayo na ini nga nakaayos ang kahapon, Miyerkules. Nakapadala naman silang notice to parties. Ugaling kay tuman nakalayo ang ginilinan sa mga nagaserbe sa Electoral Board kag wala sang signal, buwas na Biyernes gin-schedule ang final testing kag sealing sang natugdan nga mga ACM. Samtang 100% na nga natapos sa final testing and sealing ang mga ACM sang Negros Occidental. May tatlo tayong presinto sa Mabinay na delay, baka bukas pa. Kasi yung USB, tatlo talagang USB yung nasira. Tapos, naayos kahapon, nag-notice to parties pa kami. At saka yung electoral board natin is yung malayong lugar na walang signal. So, notation sila ngayon para bukas magkapag-test. Yun na lang po ang kulang natin sa Mabinay, tatlong presinto. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, Pamplona Mayor Janice Digamo sa karon ang nagapangatubang sang disqualification complaint may kangtanan siyang residency. Ginsili naman sang COMELEC NIR nga apesar sang disqualification complaint nagapabilin sa karon si Digamo nga legitimate nga kandidato. Wala pa nakabaton sang summons ang company Mayor Digamo sa disqualification complaint nga gin-file batok sa iya may kangtanan siya nga residency sa Banwa sang Siaton. Karon nga siya nagapapili bilang kongresista sa 3rd District sang Negros Oriental. Sunod sa abogado ni Digamo nga si Andre Boantagum, ulihina nga simana sang Abril sang na-file ang reklamo kag sila ang nagapati nga ini ang isa ka political propaganda. Wala man gani sila nakahibalo kung sinong nag-file sang disqualification complaint. Sunod kay Tagum, May 6, 2024, sang nagparehistro bilang botante sang Siaton si Digamo, gani na kompleto sini ang gina-require nga 1-year residency para siyang makapapili bilang kongresista sang 3rd District. Dugang pa ni Tagum, may balay sa Siaton ang mag-asawa nga Digamo. May negosyo pagid ang mag-asawa sa lugar. Sa Siaton mismo nalubong ang anay gobernador. Ang pagsaylo ni Digamo sang residence samtang nagapangalagad bilang alkalde para makapapili sa lain nga pwesto suno kay Tagum ang ginatugot sang lain. Ginsiling naman ni COMELEC NIR Director Attorney Leonel Marco Casiliano nga wala man gani sila sang kopya sang reklamo kay ini ang gina-file direkta sa Manila. Sa tion lamang nga makabato na sang summons ang ginareklamo nga partido kag maka-file man ini sang sabat. Madugayan pa ang kasubong nga reklamo suno kay Casiliano. Sa karon, nagapabilin nga legitimate nga kandidato si Digamo. Wala pang summon. Ang ano kasi, ang magti-trigger kasi na para ma-require si Mayor Janice Digamo na mag-file ng answer ay summons. Kaya lang, sabi ko nga, because the COMELEC is very busy, siguro baka tinitingnan din niya yung petition, baseless naman, groundless naman. Kasi ang COMELEC, siyempre, they already know Supreme Court jurisprudence. No? Alam naman nila yung iba't ibang mga kaso na sinasabi ng Supreme Court, wala namang pagbabawal dyan na tumakbo si Congresswoman. Yung disqualification is first division yan. Tapos, kung matalo, pwede mo pang i-akyat sa in-bank for motion for reconsideration. Now, if mag-decide ang in-bank,
you could still go to the Supreme Court or PRO. So, para i-appealar mo rin sa Supreme Court. So, sa ngayon, ma'am, he is still a legitimate candidate. Kag sa good vibes, Bacolod Taytong High School volleyball team nga ma-represent sa Western Visayas ang preparado na para sa palarong pabansa 2025. Gobernador nag-remind sa mga players nga hindi magpa-pressure para makuha ang ginahandom nga ikatatlo nga championship. May report sa Romeo Subaldo. Nag-courtesy call kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang volleyball teams ng Taytong High School kay inasang aga. Sila ang mag-represent sa Western Visayas para sa palarong pambansa 2025. Makaduha na sila kabeses nga nangin palaro champion sang 2023 kag 2024. Gani ginhambalan sila sa gobernador nga hindi magpadala sa pressure. Sundon lang sa gihapon ang ilang game plan. Maybe, I don't know if this is more pressure thinking about the three-peat, but don't let it get into your nerves. No, it's there. It's there for us to grab, no, the three-peat, no, but don't put that as an added pressure. Just play your game. Whatever your coach has strategized for this coming palaro, just follow it, no. Always believe in your system, no. Even if you're down, don't think, we have to change it. No, you don't change it right there and then, no. Sini nga tuig, ang Lawag City ang host ng palaro. Gani sa Domingo, magapadulong na sa Metro Manila ang grupo para sa ilang mga tune-up games sunod sa team manager nga si Jose Montalvo, antes pa man sa opisyal nga hinampang. We will be playing three. We will be playing already Manila team College Jets. Good. Yeah. May schedule lang kami. First game ramon San Beda, second game ramon Diario. Set minute may mga sala pa man kami, pero we hope to correct it, no, for the reason nga nagtiplano kami go Blackad. Yes. Sunod sa team captain nga si Brianna Nicola Ang. Preparado na sila ang ilang mangin performance, ang ilang mangin pamaagi sa pagpasalamat sa tanan nga nagasuporta sa ila. We're sure that we can fight for not only our school but for Western Visayas, and I can assure you that each of us will it will be giving it as a thanks na lang sa support na ginahatag sa mga tao sa amon. So it's not only for us ang battle, but it's for everyone. Okay, thank you. Good luck. May duha ka mga players nga gindugang sa grupo para sa palaro. Ang palarong pambansa magasugod sa May 24, tubtub sa June 2. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Good luck sa tuntanan ng mga student athletes nga mag-represent sa Western Visayas subong man sa Negros Island region. Kagantes kita magtukop shout out sa aton nga mga suki sa Facebook kay RH Tata, good afternoon Jelwen, mayong hapon Sir Jomela Honota, kay Nene Grande sang Banwa sang Moises Padilla, kay Gloria Bantiga, ma'am, mayong hapon, Ray Tenosan, John Randolph Rubin, nga nagpa-shoutout sa siyang daughter. Happy birthday, Sofia Jan. Marlene Toravilla, sang Barangay Mandalagan, good afternoon. Andre Tahonera, Maria Fe Baredo, mayong hapon. Mirna Clavel, sang Payao, Binalbagan, subong man kay Romel Galio, kay Hansley Mumbai, kag of course kay Sir Jose Montalvo sang Bacolod Taytong High School Thunderbolts team. Kagamuyad to ang top stories of the day. Tubtubwas, ako si Nico Delfin.